sa publiko sa Sabado nga adlaw. Sa mga balita nasyonal, Pilipinas nalakip sa ginakabig nga safest country sa bilog nga kalibutan. Realignment sang pondo para sa anti-insurgency campaign, wala problema suno sa Malacañang. Maayong aga Bacolod, may gagabilog amahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Huwebes, Nobyembre 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sa Mabigat ang araw. Banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap. Good morning, liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Maulano ng panahon karon nga aga, especially diri sa Bacolod. I don't know sa ibang nga lugar, pero diri sa Bacolod, actually, din na gulpilan to nagbunok ang ulan, no? Yes, si Shawnee. Yan yung Amo na ni si Shawnee. Yes. Shawnee babae ni siya o lalaki o Bayi si Shawnee. Shawnee. Ng LGBT. LGBT. Oo, kay kung babae si Shona. Si Shawnee. Kung laki si Shono. Ay, So na- kay LGBT si Shawnee. Perfect. Okay. Ako na siya. Ang na siguro ko lang kay Timera ang mga ngalan sa Bagyo. Sumong mo lang ni gani ang aming mga balalaki nga ngalan mo sa una sang mga Puro bayi. time pa namo mga 1980s, 1970s pa ya kuan pa na ya puro babae ya. No. Butlang sa uling nga lana nila may mga lain na may mga ngalan na sang laki. May ara gani daw hindi ngalan daw bagay, no? Dumduman ko ining role, kabaskog ka sang role, ha? Ang kabaskog sa role ko na daw pa rin isang Rosing way back in 1995. Rosing. Rosing, tisamon to may mga sawa to ngalan niya si Role kag si Rose. Puro Nga duwagi ka mo yan. puro sila lang baskog Natabuan ya. sila. Pero in your 60 years of existence, Direction Boy. 60 years. Ay, 60 years. Ay, sorry na sobran. Sa iyong existence na dito, wala kagid kasugata bagyo nga Eden. Wala pa. Ano naman, istoryahon ko yung mga Nga butangan gid Eden, no. pero- Pero kadamo na sa Bagyo kamo ya, way pa kamo ka experience sa Bagyo nga anang drigid na nagigo sa aton nga baskog gid. Nga dili Kami ya sa pila aton. na ka Bagyo na experience Oo, namon ya. Hindi na namon gusto ma-experience siya. Gani Hindi man na, hindi ho, na. kabay pa. Pero for the past many years, daw ay isang vlog ko, baskog yung Bagyo nga nag-igo diri sa Perfect. Negros, sa Bacolod, no, for that matter. May ara din man yung igo sa ibang nga mga banwa, di ba? Pero hindi daw halos bilog nga Negros Occidental, no? Unlike before, no, yung mga Rosing niya, ambal ko simo ka mga baskog na. Grabe. Roping, Rosing, Ami, Undang, muna mga baskog sa una. Oo. Di, wala gid sa nag-undang. Pag-undang na, mga baskog na sa una nga mga Bagyo. Grabe, no? Anyway, good morning sa aton yung mga naga-monitor sa Facebook. Sa kay Jessie Mark Ann, good morning. Veronica Santillan Manukan, Ma-Earl, of course. Erwin, good morning man. Jocelyn Kalamaan, sa imo mga aga. Virginia Ortizo, kay amigo natin Alex Montesa, good morning man. Michael Joseph Hilado, maalala niya Thursday morning mga ka-aksyon. I think it's a holiday today. So mga adlaw holiday, al 5 de Nobyembre. Perfect. Sa bago, ay man sila sang may ara lang simple floral offering sa may kuan bala ng daw rebulto da ni General Juan Araneta sa bago. Kita mo daw may kabayo? True. Aran kaya aran bones ni General Juan Araneta mo. Correct. Na field trip na naman sa una mo. Okay. Ay, daw na part na ginadirection ba? Usually, mga elementary by within Negros, ang mga field trip. Dira-dira, ginatapos mga balay ni Tan Juan, mga field trip sa So mga ginimo na sa museum. Perfect. Kaya kuya, I can tell you about bago. Kaya kay kabalog ko sa bago. Oo, kaya di tagawago. Ara, gida imo yung ramag. Yung Ramag. ramag. Yung. Sige, go. Good morning. Ang aton nga mga ang mga kwento mga da. Perfect. Scamberlush. Scamberlush. Bali Sir Alex Monteza, good morning ko no. Maulanon nga mayad-ayad sa inyo nga duha. Gina Parillion, good morning man. Alex Monteza, good morning. Pretty Mahilom.
Hi man, hello, good morning. Ben Bads, greet nila ko si Dr. Lewin Torres sa Bago City Hospital. Good morning, kag happy fiesta sa Bago City. Oo, Al 5 de Nobyembre. no. Jen Okay, Dulaca sige. Ebrio, good morning man. Okay. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Sa diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08, detalye na sa aton mga balita lokal. Nagdangat na kung naglambot na sa 28 ka mga barangay sa siyudad sa Bacolod ang COVID-19 free sa tinikdan nga duha ka semana. Ini ang barangay 2, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12, 14, 15, 17, 18, barangay 20, 22, 23, barangay 24, barangay 25, 26, barangay 30, barangay 31, barangay 34, 36, 37, 38, kag 41, ang Felisa, Montevista, kag barangay Alangilan. Ini ang base man sa pinakauli nga datos gikan sa Emergency Operations Center sa Bacolod. Ini nga datos ang nagakaulugan nga 45.9% sa mga barangay sa syudad ang wala sang COVID-19 transmission sa nakaligad nga duha ka semana. Mas mataas ang kanamuon kumpara sa 19 ka barangay nga COVID-19 free sang duha ka semana sudtong Oktubre 19. Nagalaom si City Administrator M. Ang nga magsaka pa ang kanamuon sa mga barangay nga COVID-19 free. Nagapati ang City Administrator nga ang pagnubo sa COVID-19 cases sa syudad ang nagadepende sa kooperasyon sa tao sa mga napatuman nga minimum health protocols. Nagpanumduman si Ang nga base sa reports ang EOC ang mass gathering sa konokasyon kaangay isang birthdays kag common venue sa paglapta sa COVID-19 dapat gid nga likawan. Out of 858 samples na ginpadala naton for testing, 13 ang nag-positive. Walking kag jogging lamang ang tugutan sa sulod sa Provincial Capital Park and Lagoon sa liwat nga pagbukas sini sa Sabado, Nobyembre 7. Sunod kay Provincial Safety and Security Division Head Renelo Lastiere, pagalimitahan man sa 3 ka persona ang group exercises kabahin sa istrikto nga pagpatuman sa health protocols kontra sa COVID-19. Dugang pa ni Lastiere, mag-aumpisa ang pagbukas alas 4 sang kagahon tubtob alas 9 sang gabi. Nasaad man sa protocols nga 50 lamang ka mga tawo ang pwede nga makasulod sa Laguna. Antes makasulod, kinahanglan man nga magpakuha sang temperatura, maglista sang ngalan, maghugas sang kamot, magsuksos ng face mask kag face shields. Ginadumilian man ang mga events kag parties samtang ang nagaedad 18 tubtob 65 anyos lamang ang pwede nga makasulod. Temporaryong ginpisaridaan ang Lagun sa tong Marso, agud malikawan ang mass gatherings nga posible halinan sa paglaptas sang COVID-19. Liwat naman nga magabukas ang 3 ka public cemeteries kag mga pribado nga patio sa syudad sa Bacolod karon nga adlaw Nobyembre 5. Ini matapos nga mga patio ang temporaryo nga nagsira halin sa nga Oktubre 29 tubtob kahapon nga adlaw Nobyembre 4 bilang precautionary measures kontra COVID-19. Sunod ka General Services Officer Jerome Solinap, nakahanda na ang mga public cemetery sa Bacolod sa liwat nga pagbukas apang iya na ginapaabot nga hindi natuman kadamo ang magbisita sa patio bangod natapos naman ang Fiesta Minatay. Doon ang panisulinap, sa nagligad ka Oktubre 26, 27 kag 28, ang mainadlaw nga madamo ang nagbisita sa mga public cemeteries. Suno pa kay Sulinap, may isa lamang ka persona ang nagreklamo nga nadula ang pansyon sa himata, apang ini ang nakita na. Wala man sang kontrabando o kung legal nga pagkabutangan nakuha sa mga nagbisita sa patio sa naligad nga semana. Padayon nga nagapanumdom si Sulinap sa nagaplano pa nga magkadto sa patio sa masunod nga mainadlaw nga magsunod sa health protocol ilabi na ang physical distancing. So far, hindi naman na big deal. Hindi nagkalipas ang Pista Minatay. May makatuloy man na to limited na nagora. Tapos ang 26, 27, 28 dito na damo-damo. Buhay na niya. Tapos ang Pista Minatay. Si General Services Officer Jerome Solinap.
Sa iban pang balita lokal, nag-file naman sang reklamo si Kapitan Ruben James Miranda sa Barangay 35 batok kay Kagawad Ronnie Albao kag SK Chair Laika Rose Gabuya. Ay reklamo batok sa duha ka mga opisyal sa Barangay 35 nga may kang tanan sa ginarigar dereliction of duty bilang miyembro sang barangay contact tracing team. Sunod sa kapitan, ang kada opisyal sang barangay iya ginhatagan sang trabaho sa kada purok kag ginaligar, wala ginbato ni Albao kag ni Gabuya ang gintugyan sa ila. Dugang pa ni Miranda, nasaad sa Local Government Code of 1991 nga hindi pwede magpamalibad ang isa ka opisyal kung tugyanan sang trabaho sang kapitan. Sunod kay Miranda, 3 ini ka beses nga nagpadala sang memorandum sa duha ka opisyal antes pa nagdesisyon nga mag-file sang reklamo sa sangguniang panglungsod. Nagpangabay si Miranda nga sa karon nga may pandemya, kinahanglan sang tawong serbisyo sa mga opisyal kag ipaiway lang kuntani ang pamulitika. May mga team leader kami sa amuna na purok na tadla. So, ang mga kagawad, hintagaan ta sila sang ila designation na obra. Ikaw di sa purok amuni, ikaw di sa purok amuni, bla bla bla. So, may ara kagawad, kag ang amon chairman, wala yung gimbaton. Si Barangay 35 Kapitan Ruben James Miranda. Ginpahayag naman ni Kagawad Ronnie Albao sa Barangay 35 nga wala nalakip sa memorandum sang DILG nga ang kagawad ang malakip sa Barangay Contact Tracing Team. Una nga nag-file sa reklamo si Kapitan Ruben James Miranda sa sangguniang panlusod bato kay Albao kag kay SK Chair Laika Rose Gabuya angot sa dereliction of duty bilang miyembro sa Barangay Contact Tracing Team. Sunod kay Albao ang ginhimo ni Miranda, nagalapas ini sa memorandum sa DILG bangod nga mga health personnel amo dapat ang miyembro sa Contact Tracing Team. Duha pa ni Albao, ginbasihan ni Miranda ang executive order nga dapat hindi mag-supersede sa mando sa gobyerno nasyonal. Sunod kay Albao, ginatagan sila sang 15 kadlaw sang SP para magsabat sa mga aligasyon. Samtang nagpabutyag si Albao sa pagkadismaya sa liderato ni Miranda, ilabi na sa implementasyon sang Social Amelioration Program, road clearing operations, kag ginaligar 4 na kabulan wala nagapatigan sang sesyon, ginaligar pag-hold sang pondo sang sangguniang kabataan. Madumduman sa itong Hulyo, nag-viral ang isa ka video sa social media angot sa konfrontasyon sa tunga ni Miranda kag Albao angot sa programa sa SAP. Mimo sa DILG supposed to be ang ma-head sinabi something ng mga health personnel. Ginabutang niya ang kagawad kasi Laika B niya medyo executive order. Ang executive order hindi mag-supersede sa memo ya sangkuan ng DILG national. Si Kagawad Ronnie Albao sa Barangay 35. Samtang 11 naman ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang nagdonar sang ila convalescent plasma para sa programa nga Plasma Mo Armas Ko batok sa COVID-19. Sunod kay Lieutenant Colonel Norberto Barnizo, isa ni kaproyekto sa PNP Health Service sa direktiba man ni NOCPO Director Colonel Romy Palge nga ginumpisahan sang Nobyembre 2 sa Satellite Office Camp Alfredo M. Montilibanos Sr. Dugang pa ni Barnizo, sabat ini sang kapulisan sa panawagan sa Department of Health kag Provincial Health Office kag ginupdan sang 11 ka pulis sa probinsya nga fully recovered sa COVID-19. Dugang pa ni Barnizo, ang mga convalescent plasma gamiton para sa mga severely infected COVID-19 patients agod makabato man sa nasambit nga virus. Samtang gin-turnover ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang bago makayong ambulansya sa provincial government run nga Ignacio Arroyo Memorial District Hospital sa Banwasang Isabela kag sa Eleuterio Dicena Memorial Hospital sa Banwasang Hinubaan. Ang pag-turnover ginpatigayon kahapon nga adlaw sa tubang sang Kapitolyo Provincial sa presensya ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz kag sa mga hospital chiefs Dr. Maria Lalaine Teorima kag Dr. Gigi Lucille Versosa. Ang pagpasanyog sa serbisyo sa mga district hospitals ang isa sa mga prioridad sa gobernador base man sa 7-point development priorities. Pila sa mga ini amo ang pag-upgrade sa mga hospital facilities kag proper manpower sa round-the-clock operation sang mga ospital. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 17,274 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 98 ka bag-o nga kompirmado nga kaso. Ang 5 ka lugar nga may madamo nga kaso among Negros Occidental nga may 42, Iloilo Province nga may 26, Bacolod City nga may 17, Iloilo City nga may 9 kag Capiz nga may 3. Ginanunsyo man sa DOH-6 ang 112 ka bag-o nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 13,827. Samtang 420 ang kabilugan nga napatay sa masakit matapos na dugangan sang 15 ka bag-o nga napatay.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Kansa ito naman mga Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, Sige, good morning na liwat kay Gina Parilyon. Gina Parilyon, good morning. Sa kay Alex Montesa, Shunay location, Sir Boy. Anong Shunay location? Ang Bagyo. Din ang Bagyo. Later. Pretty Mahilom. Great morning kay na, no? Yes, dila ka na kay Ma'am Jen Dulaca. Jen Dulaca Ebrio. Good morning from Don Salvador Benedicto. Joven Roma. Philip Isulat. Stay safe. Rainy Thursday. Buen Retiro, Talisay. Sa kay Veronica Santillan Manukan, of course. Supermodel kay Eden. Ay, oo. Nalipat ko muno sa imong outfit sa mga aga. Matingala to si Mama sa balay mga mantel to na mga dula-dula. Ang mga kortina. Mga Kakortinahan. mga kortina. Actually, ano din sa mo, kita ka ng kung ang kortina, bala, ihigo. Amo ni siya. Tapos ang excess sa mantel na mo. Okay. Daw ka namin sa imong outfit sa mga aga. Bisan nga daw ka bagyo. Ay mo outfit, bagyo man. Wala na yan. Oh, perfect. Amo na yan, wala na yan pa bagyo-bagyo. Ang outfit mo bagyo man. Tutugna ka rin sa gwati, kurog-kurog ka lang. Pero hindi mo lang pagpa-obvious. Parang likod mo, hindi man open. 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 Basi ang mga pneumonia ka, ha? Hindi man. Kasi hampa ka sa hangin ba? Hindi, kay... Palayo lang. Sige, go. Perfect. Kaya Dennis Richard Tibor Roma, ano yun yung isa ka Roma, di man? Si Joven Roma. Duga okay. Damo ng mga Roma, di ha? Haba, Mami Black Eden,
tarunga daan tarunga ba lang mag-form ka sa imo nga sentence. Have a nice day ko no, especially kay Regent Tan Villilon kag sa Energy Fans Club. Good morning. Chelgi Dilat Beltran, good morning man. Namangkot sagli kasi Dennis, so kung si Mami Adorel kuno ara ka na sa bago. Ara ka na da sa bago. Hindi may Canon Festival na da sa bago. Oo. Nya kuno makadto si Dorel sa bago kay siya ibala sa kanyon. Ang pamangkot. Ay, di na lang masigpo na lang. Virgie Alpinda, good morning. Kaghalong, masalamat. Gid. Maulanon nga aga Aksyon Boy and Aksyon Eden from Sir Ronnie Sedayon Gordon. Good morning. Nene Dacumos Alesna, good morning. Madeline Jordan, good morning, ma'am. And of course, Ma'am Vanessa Mayo. Wow, nice and black and yellow outfit. Well, Biden is leading 254 and Trump is 214. 270 ang magic number, no? Yes. Maka-reach, 270 to makalamot win. 270 daog ang kandidato. True, correct. Pila lang kinanglan ni Biden. Gamay na lang. 16 na lang. Oo. Base mga 2-3 ka state na lang na. True. Galing kay may mga bantayan na Balantayan. international. Close race kiniya. Oo, tight correct. race, a very tight race That's between why nga Biden. may mga na to. Ang Minnesota went for Oo. for Biden. Ti ang Action Boy, ang ila ginakuan karon kay ang Wisconsin nag-flip. Nag-flip sa kay in favor kay Biden. Ang Pennsylvania, I think may amo na sa subong ang ang mga swing mga critical swing conditions. Mga critical conditions kay Pennsylvania kuno ang ginahulat nila ang mail-in votes. Nga usually traditionally sa mail-in votes ang nagadaog Democrats. So kung magdaog sa Pennsylvania, I think Gamay na lang kid. Madaog niya ang election ni Biden. Madaog ni Biden. Wala na basi within today basi miyara na sang result or gani, hambal to nila Friday pa ni sa Amerika. Oo. Friday, Saturday sa ato. Perfect. Talagsalo ni kadugay ang resulta sa Amerika. Oo, di ba? Nadumduman ko na nagdugay man isa sang time ni Hillary Clinton kag Trump. Kag ato sa una kay Jimmy Carter, I think isa ka election man na Bush, I think kag si Al Gore nagdugay man to. Pinakadugay mga 1 week na guro no. Amo na yung pinakalawing nila yan. True. Kadumdum ko sa una diri sa ato eleksyon niya sa nakbulan sobra. Sa nakbulan yan. Sang manual counting pa, no? Sige, okay. Glenn Santa Ana. Good morning, Pre Glenn. Dira sa Ciudad Zambango. Good morning dira sa imo. Susan Jaime Allen. Good morning, man. Melvin Piñafiel. Felix Gangoso. Patamiyaw ko lang upod ko nung monitor gid subong sila Joan Bongbong, Dako Jan, Jeremy Allen, kag Felix Gangoso sang Cagayan Valley. Josette Magua de los Reyes sa taga Antipolo sa Pontevedra. Hindi sa Antipolo dito sa Antipolo goro? Antipolo or Antipolo? Antipolo sa Pontevedra. Kadto ka na daw la pa. Do Antipolo na gani ilang Antipolo? Sa do bolo ko bati na yaman. True. Sa takulingan mo na ito. Minda Cordova. May bagyo po ba sa Bacolod? Hindi lang sa Bacolod, sa Philippines. Dimple Baquilar Mosquera sa Mosquera kag Villaruel family. Sige. Karon naman iba na. Balita National Standby. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nalakip ang Pilipinas sa ginakabig nga safest country sa bilog nga kalibutan base man sa 2020 Global Law and Order Survey sang American analytic firm nga Gallup.
Base sa survey, patigaan sang 2019, ang Pilipinas kaupo ng Australia, New Zealand, Poland kag Serbia ayara sa 12 ika-12 nga spot nga may law and order index score nga 84. Sa 144 ka mapungsod, ang Pilipinas ayara sa top 14 nations nga may highest scores. Ang Singapore kag Turkmenistan ang nagtop sa listahan nga may law and order index score nga 97. Ginasundan sang China, Iceland, Kuwait, Norway, Austria, Switzerland, Uzbekistan kag United Arab Emirates. Ang Afghanistan ang nabutang naman sa pinakamanubo nga pwesto nga may law and order score nga 43. Lakip sa mapungsod nga may lowest score amo ang Gabon, Venezuela, Liberia, South Africa, Gambia, Uganda, Sierra Leone, Botswana kag Mexico. Ang resulta sa survey ang base sa ginapatigan nga telephone kag face-to-face interviews sa 1,000 nga mga residente sa kada pungsod nga edad 15 anyos pasaka sa din ginapatigan sa bilog nga tuig sa 2019 sa 144 ka mga pungsod kag areas. Wala naman sa may nakitaan nga problema ang Malacañang angot sa ginaduso nga realignment sa pondo sang anti-insurgency campaign sa tuyo nga ibulig sa mga lugar nga naapektuhan sang Super Typhoon Rolly. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, lagkipainis sa mando sa National Task Force to end local communist armed conflicts. Sa handom nga pag-uswag sa lugar nga nagapabilin ang insurhensya. Nagapati si Roque nga ang kapigaduhon among nagapanguna nga rason sang insurgency. Ang palayag ni Roque may koneksyon sa ginaduso ni Senator Risa Hontiveros nga i-relocate ang porsyon sang 19 bilyones pesos nga pondo para sa 2021 sang NTF-ELCAC agud ibulig sa rehabilitasyon sa mga lugar nga naapektuhan sang Typhoon Rolly. Suportado naman ni Senator Franklin Drilon ang inaduso nga realignment sa anti-insurgency funds idalom sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts para sa disaster response, ilabi na sa mga lugar nga mas naapektuhan sa Super Typhoon Rolly. Sunod sa senador, kinahanglan nga magtukod sang liniw ka mga balay nga ginguba sang bagyo kag kinahanglanon ang dako nga pondo para matutukan ang nasambit nga programa. Dugang pa ni Drilon, hindi mahimo sang gobyerno ang mga proyekto para sa napektuhan sang bagyo. Ilabi pa nga 4 bilyones pesos lamang ang para sa housing sector sa 2021 nga pondo. Ginaproseso sa karon sang gobyerno ang 449 ka claims para sa compensation sa mga healthcare workers nga na-infect sa COVID-19. Ini nga health workers ang may mild to moderate cases ng COVID-19 kag magabaton sang financial assistance balor 15,000 ka pesos ang kada isa. Sunod kay Presidente Rodrigo Duterte ang cheque pagwa sa tion nga ang guidelines ang ginprepara sa Department of Health kag Department of Budget and Management ang maga-epekto. Ang guidelines ginpublish sa Oktubre 22 kag maga-epektibo 15 kaadlaw pagkatapos ng publication. Ang Bayanihan 2 maghahatag man sang compensation balor 100,000 ka pesos para naman sa severe o critical illness kag 1 ka milyon ka pesos para sa mga napatay. Naglambot na sa 388,137 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa records ng Department of Health, nadugangan sang 987 ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa pungsod. Ang 5 ka lugar nga may na-record nga madamo ang kaso among Davao City nga may 136, probinsya sa Iloilo nga may 67, Quezon City nga may 47, Taguig nga may 43, kag syudad sa Iloilo nga may 41. Ginanunsyo man sa DOH ang 140 ka bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 349,091. Nagsaka naman sa 7,367 ang napatay sa masakit matapos nadugangan sa 49 ka bagong nga mga napatay. Sa katapusan nga balita national, ginapahayag naman Labor Secretary Silvestre Bello III nga may 5,000 ka workers sa kada probinsya ang i-hire sa Bicol Region agod matutukan ang halit nga nadulot sang Super Typhoon Rolly. Sunod kay Bello, ang iaahensya mag-implementar sa Emergency Employment Program agod hawanan ang debris nga ginbilin sa Super Typhoon Rolly nga nag-aapekto sa Bicol Region. Dugang pa ni Bello nga informal workers ang i-hireman sa Calabarzon kag Mimaropa regions. Samtang ginpahayag ni Bello nga may 200 milyones pesos ang kinahanglanon agod mapunduhan ang nasambit nga programa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Inyong ipamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na kita sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,